Sa Bacolod City, 12 anyos, ginapatihan rugby boy nahulog sa atop sa isa ka building matapos makuryente, patay. Samtang, isa ka construction worker patay man matapos sa aksidente nga makaptan ang tubo nga ginalatayan sa kuryente. Yaring balita nga aton gintutukan. Naangtan sa GMA Regional TV nga ginatipunan sa mga tawo ang ini nga lalaki matapos nahulog gikan sa rooftop sa isa ka establishmento sa atubang sa Bacolod City Government Center Managulas 10 kagabi. Nagtupa ini sa kilid sang inasalan sa dinmadamo sa mga nagapanyapon. Sunog ang pila ka bahin sa iya lawas kag may pilas man ini sa ulo, tugas sa iya pagkahulog. Giningagaw ini nga madalas sa ospital apang ginbawian sa kabuhi. Nahibuluan nga 12 anyos pa lang ang biktima. Nakita sila na mag-ina, galiglig lang na sila ginbubuan na mo sila tubig sa mga tricycle. May tricycle na kagina nga mag-asawa, single. Ginbubuan nila tubig ka nagututay sa kandaw, nagdinalagan sila, wala sila naman nakita. Ginapahayag nga kaupod sa biktimang tatlo pa sini kaabyan sa ibabaw sa atop, kag ginatripingan nga basyahan sang tubig ang mga nagalabay nga tricycle. Sunod sa masikyo sa building, madugay na nila nga problema ang mga rugby boy. Kung sa bayan mo, tulo ko pa masakit kay bangag na sa rugby. Kung kisa kulang pa, kisa nila mapinasaway pa, ilabtan pa nila mga customer ng kisa. Muna ganyan ang balsa nga no, rugby sila ka no. Diba siguro sir, high na, tapos muna ng tripping. Gindalaman sa WCPD ang duha sini ka mga menor nga kaupdanan, samtang nalagyo naman ang isa pa nila kagaupod. Kay nasa aga, nasapuan man niya patay si Marjun Abreu sa isa ka construction site sa may barangay Villamonte. Si Abreu ang residente sang Kawayan. Sunod sa mga kaupod sini nga construction worker, padulong ini sa barracks sa aksidente nga nakaptan ang tubo nga ginalatayan sang live wire. Ginaimbestigahan pa sa kapulisan kung may foul play sa iya kamatayon. Hindi pa ina conclusive. Magakandak pa kita gyapon sang findings. Upod, Kirinal Castillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.